Hi! Maayong gabi sa inyo. Para sa ining video, naghimo ako sang presentasyon parte sa mga verbal prefixes sa hiligaynon. Ang una ka prefix, buok silingon sini nga iban nga tawo nagahimo sang aksyon para sa akon. Halimbawa, kung magsiling ako, matahi ako sang bayo, ako lang ang nagahimo sang aksyon. Apang kung magsiling ako, mapatahi ako sang bayo, nagasiling ako nga iban nga tawo matahi sang bayo para sa akon, base akon nanay o kung nang iban nga manugpanahi. Sa amo sini, makahambal ako, mapakaayo ako sang mga sapatos. Kung hindi ako magkaayo sang akon kaugalingon nga sapatos, ipatala ko na lang sa sapatero. Maka ang ikatuha ka prefix, kung nagagamit ako sining prefix, buo ko silingon nga masarangan ko ina. Kung maghambal ako, makahambal ako sa hiligaynon, buo ko silingon, pwede ko maghambal sa hiligaynon. Pero mas maayo ang unang nga paagi kay lipot lang. Pala ang ikatatlo ka prefix, magbutang sang pala sa verb para sa noun ang buo silingon nga ining tawo pero may nagahimo singing aksyon. Kung maghambal ko, pala inom ka, buo ko silingon nga per may kahubog. Pala hambal gid siya, buo silingon nga tama gid kapapaan siya. Ang ulihi, manok ang ikapat ka prefix. Pareho sa pala, magbutang sa verb para sa noun para sa klase sang tao, pero sa nagsaysay ini sang obra sang tao. Halimbawa, nagasulat ako sa akong trabaho, te manugsulat ako. Nagatahi akong nanay sa iya trabaho, te manugpanahi siya. Sa ining kaso, nag-ilis ang tinaga sang gamay lang. Madamo nga paagi mo magamit ang ini, manong bulong, manong isda, manong obra, pero may damo man nga tinaga nga katsila nga magamit, abogado, inhenyero, kag kusinero.